Baribar. Online sa hotline. Online sa hotline. Attorney Baribar, good morning. Welcome to Action Radio Bacolod. Yes, maing aga, Action Radio, maing aga sa kay Action Brian, kung nga tagpalamati. Good morning, everyone. Yes, salamat gid sir. Pasensya sa disturbo sir. Grabe, subong nga adlaw. I am pretty sure kita mo ng presyo sang gasolinahan. Anong mahambal mo sir? Knock out ng Pilipinas. Inapangayo ni sang aton nga mga leader nga maribok ang aton nga pumuluyo. Oh, grabe to, no? 84.70 plus ang gasolina kaga diesel. Attorney, if in case giman, according sa DBM, kung mag-suspend kita sang koleksyon sining excise tax, 117 billion pesos ang madula nga koleksyon. Instead of that, himuon na lang ang mag-subsidy kita sa mapampubliko nga mga salakyan. Pero, attorney, sa imo sining paglanto bilang Committee on Energy, sigurado ko grabing pagtuon nyo sini. Pabor ka sa suspension or isubsidita na lang gid hasta san-o ang subsidiya naton kag gasaka ang presyo? Yes, no. This is very sensitive, no. May mga bagay nga huwag na hibaluan sa inyo committee chair, sa Committee on Energy sa bahin sini, no. So it is not daw kabudlay sa aton mag-conclude it sa gilayon sa isa ka course of action. But the thing is, we will have to make it very clear that this is not doing us any good, no. This is not doing us any good. In fact, it is, I could liken it nga ginalubong nato ng aton pumuluyo. Ano ang aton nga, anong aton nga mga options sabi, no? I would like to carry the options ang inhimo sang present sang Makabayan Group, no? Nga biilan taon anay ang excise tax para tagaan sang subsidy kag inang iban pa, no? So, ang ako niya nga sense is, let us do this in a manner that will not create further confusion, trouble, and problems. No? Kung kinanglanon naton at a short period nga tulaon na yung excise tax, parang kay man kinanglanon naton ang ginatawag nga immediate impact, no? Pero kung hindi man pwedeng pangmientras nga dulaon na gid naton, then we also consider that. Ang ako niya nga sense is subong we need action nga immediate ang impact niya because we cannot afford this kind of situation, no. Hindi nyo ni mahimo nga balibad nga ang gira dito sa Ukraine. Kaya ang supply sang oil ara magyapon the same man steady man way man nagtubo. Kag hindi man lang Ukraine tong ginakuan ta may iban mga pungsod na may Yes, may ko nag-contact sila or why na sila nagbaligya sa aton. Dito siguro makahambal kita nga we are under sa mercy sang law of supply and demand. But subong hindi ni law and supply and demand kung ako niya law of inang grid bla. Grid na hindi na ini law of avarice hindi kay kung ano. So my sense is but of course we will try to take action na maklarify ini sa aton pumuluyo kaga makuananjed na positive action sang sanggunian. Siguro we will look at the situation nga may immediate short term suspension sang excise tax, no, until nga man kung naigo ka na sang isa ka lephok atras ka na hindi ka na mo obra sulong. Di obra kita ya kasulong hinay-hinaya mananay, no. So we will try to consider that, no. Encourage our national officials to take immediate action. Okay, at least nabatian naton kay ang sa nasyonal kung pamatian mo labi na gid ang naga-budget sang pungsod Pilipinas tiya mo nang ila sini nga panan-awan siya mas maayo nga mag-subsidy kita sang tag 2, 3 to 5 billion pesos sa mga driver naton sang sa madulaan kita koleksyon sa amuna kadako abi tigaling kay ginaklaro man to nga hindi man niya suspension forever kundi for the meantime ng attorney. That is right.
So, So- kalulu, oy gid sa Bacolod subong, we don't know kung may nag-ululuntat na biyahe, attorney, kay dito sa Manila subong damo gid. Kaya hindi nang ikinanglan nga mag-call sang transport strike mag sa amon ni klaseng sitwasyon nga tamang kataas ang gasolina, tamang kanubo sing sukot. Maano ang aton nga mga divers? Hindi na, this is not something that we can immediately and fully address, no? Kay national malady ining natabo sa aton. Attorney, first time ini sa istorya sang Pilipinas nga naglambot kita sini kag ang pinaka kwan pagidiriho kululbaan kay next week base maglambot na gid siya 90 to 100 plus. First time ini sa istorya. Ang ako na ibalan, ang pinakataas natin sa una was mga 67. Okay. No? Sa crudo. But beyond that, hindi ko na ma-recall, no? This is the first time that we breached the 80 pesos mark. Going back, Attorney Gamay, sa mention mo kay ina nga daw hindi ka man magpati nga Ukraine ang may mga rason sinikiti, may mga crudo man sa iban nga pungsod. Ano paglantaw mo, Attorney? May mga hoarding kita, may mga sa likod sini, ginagamit for election? Ano nga sitwasyon, Attorney? Ang hoarding siguro hindi pa niya for purposes of election. Ang hoarding niya for purposes of higher profit. No? Grabe, no? Higher profit. Kaya kung ikaw makal ka malang in advance, why ka man niya naganansya sina? In fact, binapanubo mo lang ang imukos si Mrs. Baribar kay bakal sang crudo nga isa ka galon para nga ibili niya sa iya nga truck. Hindi ka bakal. Kay ginuuntat ginsira na kuno sang gasolinahan ng ilang pag-distribute. So hindi man na iya for profit, that is for your consumption. To make sure that your cost of production is manageable. No? Subong niya kung mag-amusin paano mo na i-manage ang imong negosyo? Kay dako pa ang imong gastos ang sa imo kitaon. Ari, Attorney, kay na kwan kibot kami, kagabi na batian ko nationwide, nga may isa ka gasoline station nga hindi ya mag-implementar sang fully 100% nga amoni, for example 13 pesos abi. In fact, may duha ka gasoline station branch sila diri sa Bacolod. Ilawag ko na lang ining daw Petrogas ini sila. Nga 50% lang ang ginpapatong nila, Attorney, subong aga. Ano ni siya nga situation? Man okay lang na, Attorney? Hindi sila palarios? Ang ako niya nga lantaw is they are not violating the law. In fact, kung ihatag nilang ilang gasolina sa general public na hindi sila magsukot, why man na violation? Okay. No? So kung sila yan, nagbubo lang sila yan kay basi kung guro na daw sila mismo malipong kung makita nila nga porte na ginailang ganansya, pero wala naman siyang mabakal sa ila. No? So at the end of the day, one disadvantage will cancel out the other advantage. So what's the use, no? So these are people nga we have to loud. We have to loud. Kay may kung maski nang istorya is corporate entity ni sila. Amo lang ni sila ang corporate entity nga may heart. Kaya ang laban niya nga corporate entity no heart na yan. Matingala lang kita nga makuha man lang gali nga magpasaka kita 6 pesos lang himon tagid 13 kay isa man lang ka supplier. That is correct. So isa man ka rason. Kahapon, Attorney, diriya sa Bacolod nga case na gid mismo, may mga gasolinahan nga taglas 3 ang hapon nagpinanira na without justification or explanation to the customer. Kun nga, Attorney, anong pwede mabulig sang imo di nga opisina? Yes, we will look into that because apparently they have violated a national law, no? Sa aton nga DTI. Kaya man hindi na pwede nga magpinagusto lang ang isa ka business with public interest. May public interest ni ang kuan mo highly regulated ini ang aton nga oil industry, no? Kaya kung istoryahon pa kung tanan sila magsira, the economic sabotage. Disgrasya gid, economic sabotage, no? So along that line, we should look into their kind of their level of social responsibility na ang
mapagusto lang sila i-apri, mapagusto man sila. No? Oh, thank you, attorney. We will take action along that line. Mayo gina attorney, no? At least ang publiko makahibalo man sa mo sa nga situation, tsak totod kung magdululungan sila din ta mabakal gasolina sa construction supply. Yes. Oo. Mas iluyag nila nga mag-province of China na lang ta. Parang why na? Kabudlay sa situation. Kaya mo na ini nga sitwasyon Action Brian. So pareho lang nga ginahambal sa aton gobyerno nga revolusyon na lang kamuda kaya hindi na kamo mabuhi. Purtino nga obra ni ato, no? So kabay pa maaksyonan tagit ini mabuligan ini attorney. May reports pagid in fact coming from you ining mga kulang-kulang tughong sang gasolina ini attorney. Ano na siya man? Yes, that is true, no? Inang for a long time naghimo na kita sa ordinansa sinaki that is an perennial problem sa aton nga mga gas station, no? Hindi ni nila ma-zero gate pero may ara nga ang ilang nga pag-distribute tabi nga ang 1 liter gate pero may ara yang nga ginahungod gate, no? So ang ina siya nga bagay na address na naton sa nagligad nga daw na 20 nano to 12 na may ordinansa nga ginhimo si Consial Baribar also as chair sa Committee on Energy bahin sa pag-calibrate sa ning aton nga mga pumping station ang makalibrate sila ang aton nga City Treasurer's Office, no? I don't know kung may personnel gikita dira nga organic gid nga mula nang iyang obra, but I know nga obra ni sila along that line. Siguro hindi gid nila matatapan. But this is an occasion nga nagtuhaw naman ang ini nga problema, ini nga issue sa bahin sang kulang-kulang nga paghatag sang ginabakal, no? Again, this is an issue nga ining kwan ini mo nang kung sa Consumer Act dako ini nga violation, no? So nag-propose kita sa nagligad nga semana sa pangud kay may mga abyan man kita sa media industry nga sila gid personal experience. So karon why ito madala kito kadamo sa amon sang items subong nga semana this coming Thursday isa na sa mga agenda nga ipasulod ni nga ika-take up sang sanggunian pa nun. So kulang sinigli implementation man lang sige-sige abi attorney, no? Implementation. Yes. So kabay pa nga matigayon ina kay basi biktima man kitabla sang amo sila nga kulang isa ka litro. We do not know, no? We do not know, but better to be assured. Kay ti dira ya machine nang gadala dira malita man niya kay makit-an tala ng numero nga amo ning kalitro, amo ning cash mo, duway naman lang ti ideya sina. Anyways, goods gina attorney. Attorney, wala hinon ko na lang ni. Do may ara kato sang gusto pa imbestigahan kay Councilor John Gamboa. Ano na to attorney update sa to? That will be taken up also sa amon session sa Thursday, no? Kay this is the first time that we have a member of the August body who are making rabid statements not only in one radio station, not only in the social media, but in other media outlets. I don't know if this can be a measure of his political maturity. I hope it is not. No, I hope it is not. But this is a very dangerous precedent. If there is any issue within the Sangguniang Panlunsod, that should be resolved within the Sangguniang Panlunsod, if only to maintain the integrity of that August body. Otherwise, pwede natin galiin niyang ginatawag lang nga guyuron ang Sangguniang Panlunsod sa Lamawan kagid ko istoryahan para lang nga magsikat ka, no? Kay man porte ang timbuok dayon sang mga exposure pareho sini because people are curious about negative things. But I hope that ma-resolve ini dayon kag makita ini kay man kabudlay mag-ubra pa kahambal nga ang istoryahan ay bala isa lang ka-side ang imo na batian, no? Kung ugali na naya sang among nga konsihal nga hindi siya mamati sang side sang iban at di siya maghambal, ihatag na sa iya.
pero kabay pa nga hindi siya mag-vice mayor kung amo nang lakat sang iya nga pagpalaka. Or kabay pa nga ibutang ko sa positive na kung mag-vice mayor siya gani hindi yan na pagamuhon ng iya nga mga konsihal nga hindi magpati sa iya. Kabay pa no nga matayo yon ang integridad sang konseho da. Tsakto mo na internal problem is for internal solution, attorney, ano? Correct. Sige. Attorney, salamat sa mga serbisyo. Mayong aga. God bless, attorney. Salamat, Jade. More power sa imong programa, Action Brian, kag more power sa aton nga istasyon. Salamat sa aton nga tagpalamati. Action Hotline 2006 going WID.